Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, hagna nga magapatukod sang Bacolod City General Hospital lusot na sa komitiba sa Senado. Proposal sa malipot nga oras ang curfew, ginaabi-abi ni Councilor Baribar. Sa balita national, peke nga RT-PCR results ginapaimbestigahan sang Western Visayas Medical Center. 5 tubtub 8 pa ka mga bagyo maghimo magsulod sa Pilipinas antes matapos ang tuig. Sa mga balita international, US ginkasuhan ang Google. Sa balita sa sports, Lakers interesado nga makuha si Derrick Rose. Balita entertainment, corona para sa Miss Universe Philippines ginpakita na sa publiko. Samtang sa balita special aton pagistoryahan ang Christmas shopping tips karon nga may pandemic. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Oktubre 21, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 4 kainas ang kagahon, ang sentro sa tropical storm nga Pepito nakitaan sa 40 kilometros na minhan na katundan sang Dagupan City sa Pangasinan. Ang bagyo ang may kabasgun nga hangin nga 75 km per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtub sa 115 km per ora. Nagahulag ang bagyo sa nakatundan na minhan na katundan sa kadasigon nga 30 km per ora. Ang Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Benguet, Tarlac kag northern portions ng Zambales nagakip ini sang iba Palawig, Masinloc, Candelaria, Santa Cruz, Botolan kag Cabangan ang ginpedalom na sa tropical wind signal number 2. Samtang ang signal number 1 ginbatak naman sa Ilocos Norte, Kalinga, Abra, Ifugao, Mountain Province, southern portions ng Isabela. Lakip na ang San Mateo, Ramon, San Isidro, Etiague, San Agustin, Jones, Santiago City, Cordon, kag ang Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Bulacan, Pampanga, kag iban nga bahin sang Zambales kag Bataan. Ang temperatura naman sa Bacolod kag Negros mapatyagan sa 24 degrees Celsius, tubtub sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid. Morning, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-aksyon nga sige po nag-upod sa aton subong sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning! Kaya Miss Heaven, kaya Jocelyn Arisivita Olak, kay Cory Vidaja dre sa may Kuwait, good morning. Kay Alex Monteza, good morning man, Ma-Earl. Patamyaw, Sir Boy, sa pariente mo sa pamilya Duran, sang Las Palmas, Doña Juliana Subdivision. Kag pamilya Celo sa barangay Nabulaw, si Palay. Sige, good morning sa ako mga parente sa Doña Juliana. Bongga, kag dyan, bisan di nyo lugar ako kadamo, si mga parente, ano? Lapitay pa ako mga pariente ni Kevin Durant. Oo, na. Galing kayo ginsugpunan niyo lang tea. Oo, okay, parang daw ka-English ba ang dating? Mo na. Perfect. Kaya Kaya, sa word ni Durante mo. galit. Bakit tungkol English sa mo sa Durant? Durante very. na sa mo. Sige. Kay amigo ko, Juan Bolgalio, good morning man. Sa kay Remia Garcia, mayong aga. Sige, go, ikaw naman El Spoon, din ka na dampito man. Ari ko kay si Jing Verbael pa. Jing Verbael, good morning. Sally Diamante. Greet ko sa apo niya nga si Dailin Diamante, happy birthday. Ay, happy birthday, Dailin. Happy birthday, Diamante. Dailin. Happy birthday. Halin kay Sally Diamante, ang imo nga lola. Damo kagid regalo halin kay lola. Sana all, no? Damo regalo, no? Ang mga lola nga daan, pero di na magregalo sa apo. True. Agree. Renan Payo ngayong, good morning man. El Spoon, of course. Marisa Tabausares. Dorin Carmona, good morning. Michael John Season, greet niya lang Herrick Mirasol sa barangay Moonwalk. Monitoring from Chateau Elise, Paranaque. Si, kuhan bala kayo na, si Melba Esperon. Namangkot siya niya kung kauyo no kuno dates ay about
Wala, Favorite. nagnapamangko. Oo. Charot. Paborito. Ara sa bungaw. Oo, ara. Way pa siya. Way pa siya. Gitandaan ko gid ang pamangkot niya. Pwerte na. Kung pamangkot sa kung kakaon ko kuno dates, ay of course. Perfect. Ambisan ka tilaw sa dried. Inang dried na Yes, niya. mas namitan ko, Aksyon Boy. Naming dried pro, no? Sang sa do may syrup. Oo. Oo. Actually, wala sa syrup, iyan asa mismo nga sugar. Ganit Iyan daw asa. lang. Nami ang dates. Sorry. Nami ko siya. Mas nami ako nakikagi ko na, di ba ginatagan tayo sang friend tayo, friend tayo nga Muslim, di ba? Gahatag na siya natin during Ramadan. So, mayara ako Aksyon Boy, ginatag sa ako ni Aksyon Ann. Dala naman sa iya magulang, dried sa iya, mas namitan ko. Ako meron ko, bago ko lang, kakao na, taglima kabilog kada. Gakaon ka na. Kaya nga, no, video ka tamis, yun, no? Ang iyang, ang do may syrup na wala, mas nami ang dried. Si Mel, bago rin ba si may kwan, may dates? Oo, kag ba si dried? Ikaw may date man? Ambitious. Parang ba si dried? Jeng Berbael, ang husband niya kanong si Eugene, good morning man, sa Capitol Heights. Demetri Guanga, kag kay Leia Infante, greet niya lang si Nanay Cora sa Providence. Jesselyn Andrada Tiangson, hello lang kay Glenda Tiangson sa San Antonio, Texas. Ay, good morning. Veronica Santillan Manukan, Inday Blaza, kag kay Iglen Lastimoso. Pakibati si Aidiolita Castillo, teacher na sa Santa School sa Silay City. STA gali Santa School. STA St. Teresita's Academy sa Silay. John Ray de Suyo Rosia, greet naman si Noli Saldo, happy birthday SMC Rusi Tangob. Sinong birthday man? Ang Rusi Tangob, mo birthday gali. Benji Joso, sige. Sumapodya ko no sa BPO Happy Rest Day. Sige. Standby na kita na sa aton nga mga balita lokal. Radio Philippine Standard Time, las 7:13. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alf. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, nakalusot na sa Senate Committee on Health and Demography ang ginaduso nga hagna ni Congressman Greg Gasataya nga nagatukod sang Bacolod City General Hospital. Una, ginapruwahan sang Kongreso ang House Bill 6731 nga gin-author ni Gasataya, samtang si Senador Juan Miguel Zubiri naman ang nag-author sang counterpart bill sa Senado. Sunod kay Gasataya, una nga nagpatigan sang committee hearing si Senador Bongo, kag ini ang paghimuan sang committee report kag ginapaabot nga matalakay sa second reading sa pagbalik sang sesyon sang Senado sa Nobyembre. Duwa man ni Gasataya, madugay na nga handom sa mga pungluyo sang Bacolod nga makaangkon sang kaugalingon nga ospital, ilabi na ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang nagaisanon nga public hospital nga nagaserbi sa mga pasyente sa Bacolod kag Negros Occidental. Samtang sa Nobyembre 9 naman magabalik ang sesyon sang Kongreso. Aprobado siya sa committee level, Senate Committee on Health, chaired by Senator Bongo, ang bill natin for the establishment of the Bacolod City General Hospital. Nagpinaproban siya sa House, ginpasaka sa Senado, yun siya umuan sa committee report. Ang kabayan sa pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Bukas si City Councilor Archie Baribar sa ginarekomendar sa gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagpatuman sa malipot nga curfew hours umpisa alas 12 sa tuwang gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon. Suno kay Baribar, author sa curfew ordinance, iya ginabi-abi ang ining proposal bangod kinahanglan nga ma-revive ang ekonomiya sa pungsod. Pero suno sa konsehal, magahulat ini sang formal nga komunikasyon sa gobyerno nasyonal bangod ang syudad ang mayara sa curfew ordinance. Suno kay Baribar, iya ginatinguan nga ma-reconcile ang ordinansa sang Bacolod sa rekomendasyon sa National IATF.
Sa rebaluan sa tion nga ang Bacolod ang yara sa GCQ quarantine status, ang curfew ay patuman las 10 sa gabi tubtub las 4 sa kagahon. Pero mayara naman si Mayor Bainer Diaz sa otoridad nga mag-set sang oras ng curfew kung kinahanglanon base man sa executive prerogative nga probisyon sang ordinansa. Nagdangat na sa 212,350 ka mga Bacolod non-adult residents, kagapin 5,890 ka mga establishmento ang nakarehistro sa Bacolod contact tracing kung backtrack system sa syudad. Suno kay City Administrator M. Ang dako na nga porsyon sang populasyon sa Bacolod nga yara sa legal age ang nakarehistro. Ginklaro ni Ang nga hindi kinahanglan ang special scanner sa backtrack para sa mga negosyante kung kinahanglan lamang ang Android phone kang mag-download sa CCTS Logger app para ma-scan ang QR code sa tao. Suno kay Ang base sa iyang obserbasyon, madamo na sang mga establishmento kung establishmento ang nag-ausar sa backtrack system. Ginapaabot ni sa Nobyembre 12, igapatuman ang backtrack ordinance kag ang mga establishmento nga hindi makatuman ang papanaugan sang penalidad tubtob 5,000 pesos. Tuyo sa backtrack ang mapadasig nga kung madasig nga contact tracing kag may baluan kung diin nagakadto ang mga tao nga nagpositibo sa COVID-19 kag ang iya nga mga close contact. There are 212,350 citizens that have registered and 5,890 plus establishments who have already registered to the system. Ang kabayan sa pahayag ni City Administrator M. Ang. Ginpayag ni Bacolod General Services Officer Jerome Solinap nga matawhay pa ang 3 ka public cemetery sa syudad sa Bacolod pila ka adlaw antes ini nga sirad-an ang mga pampubliko kon pribado nga patio sa Bacolod ang magasira umpisa Oktubre 29 tubtob Nobyembre 4 base man sa Executive Order No. 20 nga gin-issue ni Mayor Bainer Diaz sa tuyo nga malikawan ang paglapta sa COVID-19. Suno kaya Solinap iya ginapaabot nga mag-amat-amat kadto ang mga pumuluyo para magbisita sa ila nagtaliwan nga himata pagkatapos sa Nobyembre 4. Sa karon wala sa anuman insidente o kon report kinabaton ang talatapan ni Solinap angot sa maabot nga piyesta minatay. Ang Bacolod ang may 3 ka public cemetery sa area sang Dalan Burgos, Barangay Granada kag Barangay Handumanan. May kapulisan na nga na-deploy sa mga sementeryo sa syudad sa Bacolod sa piyak nga sirad-an ini umpisa Oktubre 29 tubtob Nobyembre 4. Suno kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, sa karon mahimo pa makapaninlo sang pansyon kag makabisita ang mga pumuluyo sa mga nagtiliwan nila nga mahimata bangod wala pa sa karon ginadubulian nga makasulod sa sementeryo. Dungan pa mas maayo nga temprano magpadulong sa sementeryo bangod posible may pagbag-o pa ang mga pagsulundan sa nagahilapit nga tigkalalag. Panumdum ni Pico nga ipatuman ang health protocol sa pagkadto sa mga sementeryo kay importante man nga hindi man pagbayaan ang mga balay nga wala sang tao agud malikawan nga sudlon sang mga kawatan. Naka-record sang 115 ka bago nga kaso sang COVID-19 ng Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 14,906 ka kaso. Ang 115 nga na-record sa syudad sang Iloilo nga may 56, probinsya sang Iloilo nga may 25, Capiz nga may 15, Negros Occidental nga may 13, kag syudad sang Bacolod nga may 4. Ginanunsyo man sa DOH-6 ang 109 kabagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 11,532. Samtang nadugangan sang 7 ang napatay rason nga nagsaka na sa 356 ang COVID-19 death toll. Nahatag na ang delayed nga sweldo sang 57 ka mga job order employees ng gobyerno probinsyal. Suno kay Progressive Alliance of Capital Employees President Renelo Lastira nga matapos ang sinapol sa naligid nga semana, gilayon nga naresolbar ang isyu sang may sugdan nga sundon ang uniform checklist agud mapadasig ang pagproseso sang payroll. Duha man ni Lastira, 3 ka bulan nga sweldo ang nabaton sang sining nga mga empleyado nga natarasar umpisa sadtong bulan sang Hulyo. Suno kay Lastira, ginpasalig man ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, paagi kay Governor Bong Lacson nga hindi na matabo ang pagkatrasar sa sweldo sa tanan nga mga empleyado sa gobyerno probinsyal. Ang 57 ka mga JOs ang assigned sa Mambucal Resort sa Banwa sang Murcia. Release ang ginahinyo, no, ginareklamo sa aton nga mga job orders nga delay sa ilang sweldo, sir. Nagapasalamat ang aton mga job orders, workers sa provincial government sa ilang pagbaton, sir. Kaya
medyo nadalma na sila sa mga kautangan na tungod sa delay, sir. Si PACE President Renelo Lastiere. Sa dugang nga balita, lokal apektado ang mga manubaligya sa Bulak sa reclamation area sa pagsira sa nga patio sa adlaw sa Tingkalalag. Sino kay Richard Deles, isa ka flower vendor, kumpara nagligad nga tuig tulutawhay sila sa karon, bawod wala na sa managa-order sang Bulak para sa Nobyembre 1 kag 2. Dugang pa may nagabakal na gidman sang Bulak umpisa sini nga semana o galing arranged flowers nga tag 100 ka pesos ang kalabanan nga ginabakal. Bayaraman sila sang balor 250 pesos nga ginalakipan sang sari-sari nga bulak, baby's breath kag iban pa nga disenyo. Ang pinakadako nga bulak nga ila ginabaligya ang ginatawag nga corona nga tag 700 pesos. Palayag ni Deles, posible nga magsaka pang presyo sang bulak masunod nga semana. Naibaluan base man sa mando ang ginpapanawag sang National IATF kag local government units, sirad-an ang patio umpisa Oktubre 29 tubto Nobyembre 4 bangod sa nagapadayon nga pandemya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:21. Ang para Okay, good morning luwat sa aton dira nga Facebook followers. Kay Wensky Lim Morales dira sa Manila, good morning dira sa inyo. Antonieta Yap, mayang aga. Sa kay Totong Hirona, Rodily Gumayan. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. By the way, birthday gali yan ni Noli Saldo, no? Sir Noli Saldo, happy birthday, no? Muning manager sang Rusi dira sa Tangub. Happy birthday sa imo. Halin sa kay John Ray De Suyo Rosia. Okay? Sige. Hari naman siya.
Hugh Christ, good morning man. Hugh Christ Gabriel, mayang aga. Ay, kakadamo man isang nag-intra sa ato nga kuan man. Rita De Leon Catalan, sang Pahanukoy, good morning. Cory Vidaha, ay Aksyon boy, Aksyon Dorel, kauyon ka mo gali dates. Yes, bala ma'am. Damo di sa amon garden, namit gidya confresh. Wow, garden. May tani ko ng pagidya. garden niya, randa sa piyak nga bangga. Gani man, no? Kaya to sa Kuwait. Oo. Di ko makapakwita, pwede matakabisita sa garden. Of course. Garden sang dates. Garden sa hindi. Pwede ka to din ka-date. Wala. May masupon sa kagidya. Hindi mo na nga mag-date ka ang inyong balon dates. Pwede, gina. Pwede gani nga. Uga. Di ka na to. Sandwich mo lang palaman, uga. Katilaw ka na na. Wala pa. Tilaw eh. Gala na, met. Sugiran mo ko dahil kung anong sabor yan. Abi pa nakakaon ka na. Sugiran mo ko dahil kung anong sabor yan. Ems Aboso, good morning, Mami Ems. Kali si Andreo Huelar. Good morning, man. Dorin Carmona. Liwat sa kay Zaizay Balboa. Good morning. Watching from Dulao, Bago City. Sino na Botcho Abasquez Lucias. Good morning no kay Engineer Ay Custoya, kay Makoy kay Itik. Mubod na manok, nugay na padigarilyo, mahal na ang sigarilyo. Mahal na gede. Gani man. Tatin nyo na. Jane Oisiser, Presel Guanzon. Changson. Shout out na kay Peter Hinovia, kag sa itinakda ng Mansilingan. Emmy Esmeralda Dolido. Why ko pa di makita ang section 7 sang Porcher raw? Lito Dayap, Pinky Terwell, from Villamonte. Sige, kabe? Kay, sino ni mga convo man? Sige. Kay Richard Daet Pacheco, good morning, ka-aksyon, Sir Boy. Miss Dorel, tamyaw ko lang. Sa La Carlota, sa Magallanes, kag Daet family. Kay Luwena Valdelion Provido, good morning. Kay Almerson Fortuno Sapa. Namangkot siya kung may video copy, kamo kabuhawi nga natabo. Mayara, pero hindi amon. Iya-tuya ka taga dito sa Kalantrava. So, i-search mo lang sa Facebook. Basta Sir, makita mo da. Hindi, namin ko basi mayara si Emerson Bla. Kaya gusto i-share sa aton. Okay, pwede gid. Kung may ara siya, kay share ya. Pwede gid, sir. I-send lang sa amon yung messenger, just in case. Kay Zet Alunan, good morning. Liza Joy Ilon Amoroso, happy Tuesday morning, everyone. Special to Sir Boy and Miss Dorel Cabatu, watching live from JR Torres Subdivision. Good morning, Ma'am Liza. Good morning. Rafael Caceres, Action Boy, and Dorel. Good morning ng sinyo. Monitor lang kami dito sa Purok Matahom, Caceres family. Inyo na purok? Yes. Maanyag pag mo niya. Magluwas nga matahom. May Maanyag. dash, may ano pag maanyag. Purok matahom, das maanyag. Yes. Correct man. Okay. Kaya Virgie of Olpinda. Good morning, Action Boy and Action Dorel. Nga gwapa watching live from Celine Homes. Keep safe lang kamuha. Ikaw man, ma'am. Keep safe. Kaya Evelyn ni Pomoseno. Mayong aga, Action Boy. Kag Action Dorel. Have a nice Wednesday. Nagpasalamat si Miss Jean Oy, si Sir Action Boy. Si Jocelyn Ibon Despojo, good morning Action Boy and Dorel. Good morning, ma'am. Good morning. Yes, thank you sa pagpamati. Jean Boy Rom dira, gumamayang agaman, no? Sakay Gingging Arroyo. Nagpa-interview ni subong to sa US Embassy. Nga man, kima pa? Pa-states na sila eh. Kuha na sila, ma-relocate. Galing. Ma-relocate na sa states. Sila ni Manuel. Ay, true. Dito naging sila yung Action Boy. Sila ni Manuel, migrate na sila yan. Ma-migrate na sila sa perfect. Estados Unidos. Sana all. Sige. Okay, standby na kita sa mga balita nasyonal. Ang Life Extension Vitamin.
Radio Philippine Standard Time, las 7:31, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaimbestigahan na sang Western Visayas Medical Center sa siyudad sa Iloilo ang peke nga RT-PCR results nga ginpresentar sang empleyado sa Iloilo State College of Fisheries sa Dingley Campus. Ang nasambit ng empleyado ang nag-leave, rason nga gin-require ini sang negative swab test result. Ginklaro ni Chief Pathologist sang Western Visayas Medical Center nga si Dr. Stephanie Abelio nga ang ilang results wala ginadiretso hatag sa tao. Kag kung may ahensya nga gusto mag-request ng results, ginapaagi ini sa email. Suno kay Abelio, ang peke nga swab test results nagapakita man sang peke nga logo sang Department of Health Region 6 kag WVMC. Duha pa ni Abelio nga ang pirma hindi manhalin sa otorisado nga nagapirma sang dokumento sa Western Visayas Medical Center. Ginalantaw sa National Disaster Risk Reduction Management Council kon NDRRMC nga 5 tubtob 8 ka mga bagyo ang magasulod sa Pilipinas tubtob sa katapusan sang tuig. Sa palace briefing ginpahayag ni NDRRMC Executive Director Ricardo Halad sa masami mayara sa isa o kun duha ka mga bagyo nga mabaskog. Nagpasiguro si Halad nga padayon ang preparasyon sa manatungdan nga ahensya para sa malaing nga panahon. Ginaedukar man sa karon sa NDRRMC ang publiko angot sa epekto sang sini nga mga bagyo. Sa karon si Tropical Storm Pipito ang nag-apekto sa Pilipinas sa diin. 13 ka mga lugar ang ginpaidalom sa signal number 2 sa Webes. Sang aga ginapaabot nga magwa ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Kung magabayad naman sang tunga sang 930 milyones pesos ang PhilHealth sa ilang utang sa Philippine Red Cross sa pagpatigaan sang COVID-19 test. Ini ang ginpasiguro ni Presidential Spokesman Harry Roque matapos ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte Lunes sang gabi nga isettle sang PhilHealth ang ilang utang matapos ang ginuntat sang Red Cross ang pagpatigaan sang COVID test nga gina-charge sa ahensya. Sa news conference ginpahayag ni Roque nga ginatrabaho na sa karon ang mga papeles kag tunga sang balanse ang pagabayaran sa madali nga panahon. Una na ginpahayag ni PhilHealth spokesperson Ray Balenya nga plano sang ahensya nga bayaran nila utang subong nga bulan sang Oktubre. Sunod kay Balenya, nagahulat na lamang sila karon sang clearance sa Department of Budget and Management para makabayad. Sa nabuluan nga sa masobra 4.3 milyones ka COVID test nga napatigayon sa Pilipinas, masobra 1 ka milyon ang ginpatigayon sang PRC. Ginpahayag ni House Speaker Lord Alan Velasco nga wala na sang oras ang Kamara ug ipasar ang ginaduso nga pagligwat sang 1987 Constitution labi na ang gobyerno nakatutok sa COVID-19 response. Aminado si Velasco nga mayara na sang dapat sang charter change apang ang mga mamalidha makulang na sa oras ug talakayon ini bangod sa nagapadayon nga health crisis. Ginpahayag man ni Velasco nga ang 3 ka tuig nga termino para sa mga miyembro sa Kamara tama kay lipot agud tapuso ng ila plano sa ila nasakupan. Ginaduso naman ni Senator Panfilo Lacson nga madugangan sang 10 bilyones pesos ang 2.5 bilyones pesos nga pondo ang ginalokar sa COVID-19 vaccines para sa 2021 nga national budget agud matagan ang mas madamo nga Pinoy sang proteksyon batok sa COVID-19. Suno kay Lacson tama kakulang sang 2.5 bilyones pesos nga makakover lang sang 3.9 milyones ka Pinoy. Sang Lunes, ang small committee sang Kamara nag-introduce sang 20 bilyones pesos nga institutional amendments sa 4.5 trilyones pesos General Appropriations Bill. Nadawagan sa private sector employers si Quezon City Representative Precious Hipolito Castelio nga itemprano pag-release sang 13th month pay o kon Christmas bonus sang ilang empleyado. Suno kay Castelio ang temprano nga paghatag sang bonus makabulig sa mga empleyado ug mapaganhagan ang pinansyal nga problema sa panahon subong sang COVID-19 pandemic. Dugang pa nga tungod sa health crisis madamo nga pamilya ang nagapanghulam na lamang sang kwarta para may galustuhon apang kontemprano mahatag ng 13th month pay, malikawan nga makahulam pa ang mga empleyado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Kag sa
Okay, good morning man sa kay Chris Vilma Treyes watching from East Homes 3 sa Barangay Estefania. Sa kay Mary Jane Mendoza, Lani Mitokwa, Raymond Legaspi Pineda, baliog lang greet nyo si Lola niya Erlinda de la Cruz. Aslan kung dayon kung pwede maka-intra sa ARB 4-piece. Gapamating kami sa La Carlota. Ang 4-piece, tapos na no, tapos na, Raymond, nag-judge na gandi kami subong yun, nagbasa na namo ng mga stories, subong kaya na-judge na, no? Sa kay Marilo Travilla Catinoy, good morning man. Sa akong amigo dira, kay Val Yanga, kay Mila Alit, good morning. Kagawad, no? Kagawad Mila Alit, Kagawad. mayong aga, no? Yes. Kag sa tanan nga mga miyembro sang VPA, Bacolod Parole and Probation Office number 1, kag 2. Good morning. Wala sa 3? Why, tula na yan. Ah, Bacolod sige. 1 and 2, duwam lang ang sa Bacolod 1 and 2. Sabi ko may 3 pag yun. Ang 3 ato na tuya sa sa dito guro sa Karabalan. Ang kala. Mabuot mga tao sa karabalan niya. Maaw. Oh. Diba? Kag good morning man sa batch ko sa batch 81 ano sa Ramon Torres National High School. Good morning dira sa inyo. Sa good morning kay Edward Meneses. Batok alias Batok. Section 7 sang fourth year. Annie Ruffles watching from Okinawa, Japan. Ohayo gozaimasu. Kon sa South Korea be. South Korea niya sa'yo. Correct. Kagaway ka ang mic mo andar na correct na sa kon ganda. Wala ganda na kon sa South Koreano gani. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Wala ganda na kon mic ginaw ina na batian akong greetings. Liana Hillary Natavio. Good morning man sa Natavio family. Mariko Rizali. Good morning, Mare. Ara ni sa Malaysia bla mo, no? Bongga kag dyan, no? Damo kag dyan kumari nga ara sa abroad, no? Mo to ya. Feeling ko kung wala lang pandemic, kag subong magpurulo sa December. Reunion kami ni sa mga tanan ko mga kumari kag mga yado. Tiyan mo to gani from 24 ka mga Christmas party ang ginatinan mo. Kada nag-4 na lang. Huwag pa rin mabalaan kung mayara. May pa gani, hindi pa sure gani, no? Kung wala gani sa pandemic, gani si Ma'am Vanessa Mayo, makulit na di. Mayo na sa kunari di siya. Sa get together balasang si Juan Bol Gallo ari man na di kung kung wala sa pandemic. Si Ma'am Vanessa ganiya nag-ano na siya, nag-pledge siya sa lechon sang baboy. Sa get together sa Energy Funds Club. Gani man, Ikaw yan yung may pledge. Kung ano da ang duha man akong kaulo Ulo sa kanon. Ulo ng Naloon mo yung ganiya. Ako may aram ako yung pledge. Paper plate. Tipon lang ako kamo. balas ng paper plate. Tipon lang kamo kay ara na yan. Ay, lain sa tipon na kamo do kabongga. Tipon lang kamo nga mga energy funds lang ko. Kay ara ko da. Perfect. Sige, ara ka. Ara ka pala sa group chat, so miyembro ka gid. Ang pinakadako na akon nga matag sa inyo is prayers. Wow! Yes, super big in action boy. Gabi kinang value. Sige. Standby na sa atong dugang mga balita. Standby sa aton nga SAP. Sa ARB. Sa ARB. Standby. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Kag sa detalye na balita international, ginkasuhan sang US government ang search engine company nga Google. Ginakusahan nila ang nasambit nga kompanya sa paglapas sa competition law agud mapabilin ang monopoly sa internet searches kag online advertising. Ginpasaka sa US Department of Justice ang kaso sa
Federal Court kalakip ang 11 ka mga estado nga ginabug-usan sa Arkansas, Florida, Georgia, Indiana, Kentucky, Louisiana, Mississippi, Missouri, Montana, South Carolina kag Texas. Gintawag naman nga isa ka mahuyang ni Google SVP Global Affairs and Chief Legal Officer Kent Walker ang nasambit nga kaso. Suno kay Walker nga rason kun nga nagagamit sang Google ang mga tao, bangod wala sila sang makit-an nga iban. Sa balita naman sa patay sa pagnegosyo, nakuha sa Nestle Philippines ang iyas ning o kung bangod sa iyas environmental initiatives ang Excellence in Ecology and Economy Award gikan sa Philippine Chamber of Commerce and Industry o kung tinatawag nga E3 Awards sa Large Enterprise category. Ang ini nga award nga kilala sa environmental stewardship sa kompanya pagi sila mga programa o kung sustainable packaging, solid waste management, climate change, kag pag-optimize sa paggamit sang energy kag water resources. Ang E3 Award program sa sininga tuig may tema nga Business Sustainability through Environmental Stewardship. Ang Nestle Philippines Chairman kay CEO kay Samarzuke nagpasalamat sa PCCI sa pagpamuno sa ila Presidente Ambassador Benedicto Yuhico sa sining award. Sa aton nga foreign currency exchange rate ng US dollar may ara karon baylong nga 48 pesos kag 59 centimos, Singapore dollar 30 o kon Hong Kong dollars 35 pesos kag 81 centimos samtang ang Singapore akon Hong Kong dollars may baylong nga 6 pesos kag 27 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment action boy, sa wakas ginpagwa na ang corona para sa Miss Virus? Universe Philippines. Oh. Hindi crown. Corona. May tani okay pag na kumagwa na gid action boy sa kalibutan ang coronavirus mas mayo pag ina. Pero iniya ang ginpagwa sa bunga corona ang para niya sa Miss Universe Philippines. Okay, first time na nga si Sham, si Sup-Sup na lang. First ever. Si Sham, si Sup-Sup na nag-uyat. Susulit. Nag-ano kanina. Siyam si Sip-Sip. Amo manabi kada isi mo magano. Pero lain na sa mga apelyido mo kay nalipat ko sa apelyido sa iya nga bana. Nakadlaw action boy. Nalipay gid sa action boy. Sige ha. So mo action boy. Ang ini nga Di na nasa ako mo naghapon katawag sa subong. Ha? Ay, kanino? Wala pa katawag si mo? Wala pa. Ay, follow up the later. Ay, naano mo na sila man. So, mo action boy, Pimo, inisang Villarica family. Familiar ka man niya may pawn shop, di ba nga mo na? So, hindi lang siya kuno action boy basta-basta yang nga do alahas lang niya. Kundi ang kada bato wala nga ginbutang da action boy. Ang naga-represent na kuno sing dreams, ambition, happiness, pride, self-worth kag empowerment. Why does ang cleanliness? Nga bato? Dala na da. Nga bato. Lugod. Ato na yung business. For cleanliness. For cleanliness so may bato sa nga lugod. Freshness. Nato yung cleanliness, freshness, and sustainability. Charot. So, action boy, so, di ba sa October 25 na ang coronation? Sining coronation night sa Miss Universe Philippines. So, aabangan ta action boy kung sino gid ang makakuha. Okay lang na. Sino gid makakuha sang sining pinakauna, di ba? Nga crown. Sang pinakauna nga iya sang Miss Universe Philippines pagin. Philippines. Kaya kasi amo maniguro gyapon niya crown gamito. Isa na binibining Pilipinas pa na siya mo. Sa binibining Pilipinas. Subong may lain na gid sa action boy nga ano ya. Sige lang at do ka ano pa ganito ka historical kaya ang pinakauna nga Miss Universe Philippines may pandemic pa. Gani man. Ano, pero sige lang. Abi ko na Ay, ara action boy gali oh. Sino na? okay. Perfect. Do ka ngayon sa ako no. O gani man. Oo, sige lang. Bala ka kung may arang imo yan, kasi kasiga ni sayo, kasiga bla. Amo na. May kurinti ikuan saya, may battery Sa ano si Koki. Balita sa sports. Nagpakita sa interes ang NBA champion nga Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Derrick Rose. Suno sa pila ka Lakers official nga posible madayon na ang pagkuha nila kay Rose gikan sa Detroit Pistons. Si Rose ang ginakabig nga asset sa team nga amo magabulos kay Rajon Rondo sa nasambit nga basketball court. Magluwas kay Rose, interesado man ang Lakers sa mga liwat na kuha nila si Jordan Clarkson nga ilaan ay kaupod kag nagsaylo sa karon sa Utah Jazz. Balita Espesyal! Alright!
energy! Action boy! Kag sa atin Yes. yung mga ka-action. Dali lang kayo na ko na Aksyon Dorso. Happy Yes. birthday sa mother ni Dennis Richard Tibor Roma, nga si Gemma Roma. Oo. Happy ay, of birthday, course. Mami Gems. Good morning, Mommy Gemma. How are you today, Mommy? Happy birthday. I hope you're doing good. Kag sa iya uncle nga si Dennis Roma. Dragit sunod ang ngalan ni Dennis. Ato nga na actually. sila birthday? Oo, sa uncle niya. Ah, Dragit sunod ang tingala ngalan ko ni Dennis. hamba si Dennis kagabi kung sino ko no may time. Nakadto ko no sa ila to. Gali siya. Oo. Ati kay sa din kaniya sa San San Enrique. Enrique. Ipanawagan talagang matupad balay da nila nga. Ah, yes, actional bar. Hinapanawagan talagang matupad balay ni Dennis da. Ati may birthday to subong. Correct. Pwede Galing ito kay mga- birthday ko no pre ikaw ko no madala pag ang lakalang Amon. Dennis. Hindi na lang din. Hindi na lang. Sir Michael Tambase naro siya gali action boy. Good morning, Sir Mike. Sa Di maano na ta? Ruel Alarcon kag Hasmin Divino Biloya. Good morning, Hasmin. Sige. Mag-abot kita sa aton nga winner, sa aton nga SAP sa ARB. Standby. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, masikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay. Ay, hindi makontak. Sige, i-dial biliwat. Redial. First, try naton sa aton nga winner kung tani. Sige. First naton. Either unattended Unattended. Sige, kadua. Kay kuno ay mag-abot taliwat Nan. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Okay. The number you have Ano na? dialed is either Sige lang, unattended ginunga or ko. out of coverage Hindi ka lang nag-offer yung mga mic naman. later. Sige. Next caller. Next na lang. Ahay, ang Okay, sige, aton din nga isa ka caller, nag-participate si Oh, Rado. pwede na siya kuro lawago, no? Pwede na sa malawag, no? Oh, kanugon sa iya. Sige lang, Pwede Ariel, malawag, next. no? Si Elena Quaicong, sang Barangay Villamonte. Si Rado ay mga cellphone, sorry, gid. Oh. Ikaw tani ang amon nga nagabutan, pero So, si dito pa si Rado. bukas niya yung cellphone. Ate, sige. Sige ba? Try kita sang sunod naton ng possible winner. Ha? Kinanglan ang winner naton kabalo kamo sa programa naton na tagaan ta lang kamo kanang clip Aksyon Balita Morning Edition, oh. Garing. Garing. Hello? Hello? Yes, good morning. Sinang ngalan? Si Aurora Obando. Aurora Obando. Barangay 27. Sa may barangay 27, Rizal, Lopez Haina, Star Apple 2. Purok Star Apple 2. Aurora, ikaw ang amon nga nagabutan subong, pero kinanglan na masabat mo na yung pamangkot, no? Inang, ano nga programa subong ang imo ginapamatian? Iyan ni Brian Morgan. Oh, ay gisa ka pamati gali, no? Boy Duran. Ha? Iyan ni Boy Duran. Oh. Yun. Yan. Kabalo kasang title sa program? Kani kagaya ko ang aksyon ni Boy Duran kag ni Dorel Cabatu. Oo. Aksyon Balita Morning Edition, no? Oo. May nagka 66 years old na din si Ma'am Aurora, no? Oo. Yes, 66 ka na? Tanaw kita mo tsura sa Facebook, why? Hindi Yan ka. tsura mo sa Facebook, malaman Ari, daw. oo. Tsura mo pala sa Facebook daw 65 ka lang. Anong nagtrabaho ka? May trabaho kita, wala? Why? Nang Ay, pangkatulong lang timing, ko. deduction boy. Ano? Ano, ma'am? Katulong lang ko sa balay. Katulong, kasambahay. Oh, yes. Oo. Oo, kasambahay. Hindi ka maglang kaya ang kasambahay. Hindi ka magsiling ang kasambahay lang kay balo ka. Dako ang papel sang kasambahay. Dako balang action papel, boy. kita mo tong kasambahay ni Dimples Romana, tagaan balay. Correct. Tagaan balay ni Dimples Romana. Anyway, Ma'am Aurora, congratulations. Ikaw Ay, aton thank nga you. tagdaog sa aton sini karon nga
sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod, no? Gapamati ka gid perme sa Aksyon Radyo Bacolod? Ano, sir? Gapamati ka perme sa Aksyon Radyo Oo, Bacolod? pero hindi niya hasta ng gabi sa timing line, pag yung hotline, yung daydayan, kung Ay, very yung mga good. drama naton. Perfect. Very good, very good. At least kay bisan ka obra siya wala sa sulod balay Action Boy, may time gid siya gyapon yung pamati sa Action Radio. Oo, kasi natupad ko din ang ako ng cellphone permi. Ay, very good. Oh. Sige. So, Mama Aurora, congratulations sa imo. Hulaton mo lang ha, kay may ma-text lang na sa imo. Sa imo ka premium. Hindi ka natin magkado sa station. Ipadala na munda sa remittance center. Hari ka man lang sa Bacolod. Ma-text lang na sa imo ha kung mapadala na ang imo nga 500 pesos ya cash. Okay? Congratulations! Thank you, girl. Ayo. Sige, congratulations sa Aurora Obando, 66-year-old sang Barangay 27, Bacolod City. Okay. Sige, salamat. Good morning. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Alright, congratulations liwat sa aton winner. Bantayan nato na masunod nato yung tagdaog sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. 500 pesos. Mula na kasimple ah. Liwat, tandain nyo lang ang program, tandain nyo ang anchors. Kag bantayan telepono kinala ang telephone number ginatag ninyo bukas permi ha pero kay Kanugon to sang Elena to kay Elena Kwaikong no. Kwaikong. Siradong cellphone so sayang, okay? Si Marico Rizalina, ako tawag pre. Mo naghatag pa siya number. Ang number niya +60 nga daan Malaysia. Pero Action Boy balik lang ang name ni okay, base next base ni Elena. Okay, para may chance man. Base na nalubat siya or what. Kaya base magabutan siya for the next. Correct. Sige. So bantayong masunod naton nga mga winners sa iban pa naton nga mga programa. Ang balita special, utang lang anay. Utang lang anay, yung balita special May utang lang kami anay. Sa liwat panawagan mo, okay na lang ito kay Dennis, no? Na panawagan to naman. Sino? Kay Dennis. Oo, saya. Ay, kagina, no? Batian man to, no? Live to? Oo, live to kayo. Okay. Happy birthday saya ni Eloy. Si Gemma. Mommy Gemma. Roma. Yes. Sige. Standby na kita sa Aksyon Hotline. Panginggaw po ninyo si Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo